Pagkatapos ang pila ka adlaw, nagtilipon naman ang mga madamo nga mga tao didto kay Hesus. Sang wala na sila sang pagkaon, gintawag ni Hesus ang iya mga sumulunod kag ginsilingan. Naluoy gid ako sa sina nga mga tao. 3 na kaadlaw nga nagupod-upod sila sa akon kag wala sila sing kalanon. Kung papulion ko sila nga gutom, basi malipong sila sa dalan kay maliyo gid ang ginahalinan sang iban sa ila. Kung sabat ang iya mga sumulunod, sa din kita makakuha sang pagkaon diri sa kamingawan agud ipakaon sa sini nga mga tao. Pila ka bilog ang inyo tinapay dira? 7. Dahil ipangpungko ni Hesus ang mga tao, ginkuha niya ang 7 ka tinapay kag nagpasalamat sa Dios. Pagkatapos ginpamihak-pihak niya ini, kag ginhatag sa iya mga sumulunod agud ipanagtag sa mga tao. May pilaman sila kabilog nga magagmay nga mga isda. Ginpasalamatan man niya ini kag ginhatag siya mga sumulunod agud ipanagtag sa mga tao. Nagkaon sila kag nagkalabusog. Pagkatapos gintipon nila ang tinapay nga sobra kag nakapuno sila sang 7 ka alat. Ang mga lalaki nga nagkalaon mga 4,000. Pagkatapos sadto, ginpapauli ni Hesus ang mga tao.